ang osteoporosis bala, pwede ma-reverse? Ang osteoporosis, kung may osteoporosis ka na, hindi gina siya nga magbalik, nga ma-reverse, gid siya nga ma-totally normal, no? Mm-mm. Pero we can treat it, no? We can treat it by una sa diet, no? So, Okay. increase your calcium intake to 1,200 milligrams per day unless nga may contraindication, no? May mga tao yang nga hindi pwede ka take sang taas nga calcium, no? Mm-hmm. Ah, unless may daso dapat mag-take ka ni sa mga bulong ni mapakonsulta ka gid anay sa doktor, Okay. no? So ining akon laygay ni hindi ni para sa tanan, mapakonsulta ka gid sa doktor anay. Kay Okay. may mga tao nga hindi sila ka-take bala mga calcium kasi ma-over naman sila sa calcium. Pero nga Okay. ang recommended para sa mga osteoporotic nga mga tao Mm-hmm. nga wala man ng kontraindikasyon nga ma-take sila sang calcium 1,200 milligrams per day. Mm-mm. Also, recommended man para magbakod ang imutulan, matake ka sang vitamin D. Ang Okay. minimum is 600 to 800 per Okay. day naman. Ang vitamin D, amo ni ang gina-drive niya bala ang calcium pakadto sa imutulan. So kung Mm-hmm. take ka sang calcium, hindi lang dapat calcium, dapat may ilang Okay. taon mong calcium ginainom mo, may upod man nga vitamin D para Ah. ma-absorb gid ang imo nga calcium makadto gid sa imo nga tulan. So another Okay, Doc. is one way to treat ang osteoporosis is paagi sang strengthening exercise. May mga exercise nga inang ano siya blaga pasiksik siya sa mga calcium sa imong tulan mas himo ka sa mga strengthening exercise do mas gabakod pag ginahimo tulan pareho bala maghimo ka sang bawa gahimo ka sang balay di bala. Yes, Tibla Doc. mabutang kada hollow blocks, mamix kla kada sang balas, kag siminto, may kabilya ka. The same is strong aton bone. Okay, So Doc. may ara kada nga mga kabilyada amo ng imo nga mga collagen, ang imo nga balasda amo ng imo siminto. May mga bulong kami nga mga daw siminto siya like mga biphosphonate amo na kay kung luya ang imo da nga bone ang like pader ang ginahimo mo. So kinahanglan mo sa mga amuna nga mga treatment para magbakod ang imutulan. May mga iban pa da nga bulong so discuss na lang in details karon. So another is avoid ang mga activities nga gapanipis ang imutulan. No? So una ang pag-inom sang alcohol, Okay. smoking, no? Actually coffee drinking nga excessive. So one or two coffee per day okay lang pero kung like apat gid sa isa ka adlaw or mga dark tea affected man kay isang imong bone mass. So mayo lang kung bata ka, no? Pero kung menopausal ka na after 50 or 55 years of age or those nga inabalang na early menopause, mayara muna mo nga ginoperahan bala sila. Mm-mm. Kabati ka na ginkuan sila matres, ginkuan sila ovaryo, Mm-hmm. hysterectomy na tawag, no? Ah, kag ang ginakwa pag ginang ila ovary, no? So kung wala na nasang matres kag ovaryo, so nangatawag sina is surgical menopause. Bali Mm-hmm. naguntat ang regla mo tungod wala ka na sang imo nga ovaries kag wala ka na sang wala ka man matres o wala na ovaries primarily so wala ka na estrogen. Mm-hmm. So increase man sang imo risk o risgo nga magka-osteoporosis. So, Okay. ang gapamati subong di bala, basi na ng 40s ka pa lang na operahan ka, nakuha imo ovary, matres mo, may risgo ka sa osteoporosis. So mayo gini nga may ari ni nga programa kay bala mo ang osteoporosis kaysa too late na bala nabalaan nga may ara osteoporosis it is a silent epidemic mo. Mm-mm. So mayo gid nga mapaalinton tagid sa gapamati sa aton kung paano nila ma-detect, mabalaan kung may ara sila osteoporosis para sa temprano pa maka-take na sila sa mga measures no mahimo na sila nga mga lifestyle changes Mm-mm. pagbag-o sa ila nga nakaon, ila habits, ila activity level para ma-prevent ang osteoporosis kagang iya nga mga komplikasyon. Okay, Doc. So, Doc, nahambal kaina nga isa sa mga risgo, Doc, ang family history. Mm. Nga, Doc, how? Sa ko'y balaan mo sa family history at ang istorya ta kagina may mga tao gid nga ni pistulan, 'di ba? Mm-mm. May ara nga tao nga bawa itupad mo imo bikamot sa iya, ang imo ya kamot do kalapad, ang iya ya do tunga lang sang imo nga kamot be.
pamilya, mga nipis tulan, gid sila gagmay tulan. So kung from the start, sa pamilya nyo, nipis na kamutulan, kag amo pa na ang factor bala, fair-skinned. Kung Caucasian ka, o kung Mm. Asian ka, nga fair-skinned ka, so, gusto nang imutulan, may pagkanipis man na. So, amo Mm. na nga, ang bone density mo from the start nipis, so at risk ka for osteoporosis.